Gaayong gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. I'm the Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM.
championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong yung oras sa Pilipinas, alas 9:33. Ang oras, ang builog na, nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras naton mga ka-K5, nakalapot kita sa 38 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Ngayong
gabigi sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tag-Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan kining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwa. Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Sa kinandal mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabaringasong nga mga issues naton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ila nga mga natipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifuyo, aton nga piloto si K5 Jason Talaron. Samtang mangin kaupon man naton karon ang mga pilaman ka mga balita kag information nagikan man sa iba naton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa City Hall upo naton si K5 A5 Jenny Kauyunan. Nga balita naman nagikan sa Iloilo Provincial Capitol upo naton si K5 Alexis Calante. Kag mga people man nga mga report ka impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Sa ato nga news center po naton si K5 Sunny Punay and K5 Joy Aping. Sa kinandan ako naman ang inyo K5 June Alohado Kapulo. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, March 3, 2025. Kay kapit sa 3 nagali kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad mga K5. Kamusta na kamuda? Sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kauturan, ayos lang kamuda. Wala sige sa ato sining nga pagpangalagad mga K5 sa aton karon nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag impormasyon nga aton pagatalakayon. Gabi lang gali anay ato sina makauturan nga naga-monitor na subong nga gabi sa mga naga-kuan pa no. Kulo pamati na sa tion sa kagabihon. Ay gabi gid sa inyo tanan-tanan ha. Sa mga naga-pulaw subong nga gabi. Sa din ganito sino ganitong nagpatamyaw sa akon nga isa ka pamilya to sa may barangay Fatima man. Kuhay masen sa ako ni Angel ang mga ngalan ba? Agin pakuha ko ang mga apelyido sa to. Anyway, sige lang. Ay karon dugay-dugaya. Kasi kung masen sa ako ni Angel ang mga apelyido nila silipat ko sa kagapon. Ba kagapon patani ni talamyawon. A500. Sos! Wala matamyaw. Sa mga taga-barangay Fatimada, nalipat ko sang kaya masen sa ako ng mga apelyido nila. Galiho. Mga K5. So, sa mga gabi na sa aton nga mga kauturan, mga especially sa aton nga mga sidewalk vendors, mga mga nakalalaing nga mga vendors naton mga K5 sa mga nagkalalaing nga mga merkado publiko diri sa syudad sang Iloilo. Ang gabi gid sa mga kauturan naton nga mga manog baligya sang mani, popcorn, mga balot, itlog, Pinoy, mga manog baligya sang
Napay gani niyo mga cotton candy da. Ano baligya sa mga malbalon. Oh, may gabi sa inyo tanan-tanan daw. Sa mga baligya sang hope, yaman ni popcorn ang papalitaw siya pa Pinoy Balut. Good evening. Kumusta na kamo? Ayos lang. Kata naman nga mga taxi drivers, mga tricycle drivers, tricycle drivers, tanan-tanan nga mga drivers. Pamati na diri sa aton nga pagpangalagad mayang gabi sa inyo tanan. At sa aton man nga mga ano pa yung mga nagapulaw man, mga security guard gili, no? Mga security guards nga naga-duty sa tiyon sa kagabihon, mga call center agents da mayang gabi. Kag sa kutob sa tanan-tanan mga teachers ka mga manunudlo, mga estudyante I mean. Teachers kag mga students. Ang gabi sa inyo tanan-tanan nagapulaw-pulaw sa paghimo sa ilang mga kwan, sa ilang mga lesson plan kag sa ato sining mga kabataan. Nagahimo sila nga tag sa mga assignments. Ngayong gabi. Ano pa ang mga nagapulaw? Pagkutob sa mga nagapulaw da, abi comment kamo des comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Para nga sa isa ta kamo, ha? Para nga pang-acknowledge na kamo, ma-shoutout na kamo ha. Diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5. Para nga isa-isa ta kamo ha. Sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5, diri kita karon sa mga pilana ka mga dalagko nga mga balita kag information. Sa aton karon nga mga headlines nagikan sa aton hulot balitaan. Nagikan sa aton nga news center. Mga headlines sa balita lokal. Mayor Jerry Treñas kuno ginakasubo yung aksidente nga nagluntad sa may Sunset Boulevard. Ginasiling ko bala ginadali-dali naton sang ginadali-dali naton nga i-open nga koy pagani mo human. Ginadali-dali gin nga i-open. Dapat gintapos ana ni tanan-tanan para nga nabalang may mga kwanda ang ginakulang sina dira kuno suga. Why sang masyado nga masanag nga suga. Lagi na labi na gate sang mga signage sa mga intersections. Kag dapat ginhimuan na inadira sang ordinansa. Mga ka-K5 nga dapat kayara inadira sa inatawag naton nga speed limit ordinance. Hindi pwede kada makapadalagan sang masubra sa 60 kilometros per ora. Kung makagi kada kay mga tinaming highway mo. Kung makapagusto ka sang paburot sang pagpadalagan dira. Mga ka-K5, no? Ano abi kagin dali-dali. Muna na siling bala nga hilaw pang tinigang gin bakit na tilang tawa. Yan ang resulta. Mga ka-K5, yung isa to board passer ganito sa or civil service mga ka-K5 atong criminology graduate na to. Board passer na to, meaning mga ka-K5 police na to. O hindi ba lang? Aksidente mga ka-K5 patay. May napatay na nga biktima dira sa may Sunset Boulevard. Kulang sang mga signages, kulang mga ka-K5 pa sang implementasyon dira sang mga inang traffic ordinances naton dira sa sinang lugar. May napatay na ay gindaga na nga kabuhi dira. Dapat kung maglabay kasi na dira, dapat ulaligmat ka man. Galing kay may mga time kung kaisa nga aton makauturan. Magkadrag, wani ka makapadalagan sa mga salakyan, gahagurot man. Huwag galantaw, kagway naga bantay kung may mga ara nga mga intersections. Kulang sang mga suga, kulang sang mga signages. Mga ka-K5. So, diyan tara karon diri sa ato sining nga pagpangalagan. Samtang sakay sang van nga nagapangita sang karan-an sa Banwa sang San Miguel, nasalaan nga tuyo mang abdak sang mga kabataan. Kaladlawan. Kaladlawan. Ay, Sos Maria Hunis, tigarapon ni Santissima nga klase kabalita ni.
Nagabda kay mo sa kalanaan. Salaan kay mo nga kidnapper. Ano nga sistema ni? Sabagay ko na kuya, pabor ko sinasang mga pamulo pamahog bala mo. Ngayon naman nagapamahog bala nga panang. Ha? Nami na da kaga nami sinadira nga ang kuan bala ang galaptab lang nga mo niyo kada gabi bala. O chilingon ang mga van blang nga nagapang-kidnap sa mga kabataan nga hali sa 12 anyos panaog. Hindi gani mga nagaedad, mga tag-17, mga minors blang. Mga minors, yung mga tag-17 anyos panaog. Ang mga nagapang-kidnap blang, mga nagasugod sa mga tag-alas 10 ang gabi hasta mga alas 4 kagahon blang. Okay, 500 no? Amo na dapat ang ibutang, amo na perming dapat nga ipagwata sa balita. Para nga wala sa mga kabataan nga maglagaw-lagaw na sa tiyon sa kagabihon. Pabor man nga balita pero galing na klase sang balita mga ka-K5 humarin sang una. Puro malang na amo-amo na pirmi lang mapamupulo pamahog nga muna pero o isang kamaturan. Duman ko pa na sang una sang bata pa man ko bisan nga eskwela pa lang ko elementary mo muna gaguluwa nga mga balita. Isaga pang laktod ka lang gani mo ya sa mga taramnanan sang lakat kaya hindi ka na magagi sa highway ka ba si malabayan ka sang puti nga van nga nagapang kuan kuno nagapang kidnap sa mga kabataan, nagapang abdak sa mga kabataan, tapos ginapang gisian ang lawas kag ginakuha ang mga kasudlan kag ginabaligya, ginanegosyohan. So balita mga ka-K5 nga ti makaalarma sa mga kabataan pero galing may epekto man ini sa mga kabataan. Mako mo na pundo ang jeep ya or pundo ang van ya gulpi mo madalagan kaya abi mo gapang kidnap. Galing ka pangita gali kalanan. Sunod gani ko magdala ka mo van. Lugay ka mo sang dulog-dulog sa makilis ang dalan labi na ko may mga kabataan. Basi masalaan ka mo ang kidnapper. Storyahan tala karon mga ka-K5 diri sa ato sining pagpangalagad. Samtang sa ibang paginaton nga mga headlines diri sa ato sining pagpangalagad. 26 ka mga persona nga naaresto sa anti-illegal gambling operasyon sa Banwa San Pabia na talana nga pasakaan na sang kaso. Probinsya sang Iloilo may pinakadamo nga gold medal sa una nga adlaw sang Western Visayas Regional Athletic Association meet. Sino pa ba magdominarda? Way ng Negros. Ang inkwentro sina permis ang Iloilo when it comes to inang championship ukon pagpadamo-damo medal ang paghahambalan Negros man lang mo. Ang Negros mga ka-K5 ay nalaga-intra kay nga ang Negros ginhimo na nga Negros Island Region 18 na sila subong. So separado na sila nga region. Sila na lang mismo ya maghiwat sa ilang regional association men. Dala na dire ang Negros Oriental. Kabot silingon Negros Occidental kan Negros Oriental sila ya sila ya mabinakbakana ito. Mga ka-K5 dire sa aton ting kita man diya sa may Panay Island. Lakip na dire ang Gimaras. Ahay. Ang Gimaras mga ka-K5 ano nakuha nga gold may pa. Ahay. Kasi mag-gold medalist na sila palumba-lumba kaon sang kwan sang paho. Ay. So istoryahan tala karon mga ka-K5 diri sa ato sining pagpangalagad. Samtang duha ka pututanon nakasiguro na sang slot para sa Palarong Pambansa 2025. Ako nang nami. Sa aton karon nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga headlines. Sang balita nasyonal, anay Executive Secretary ni the late President Cory Aquino nga si Oscar Urbos in-appoint bilang General Manager sang PTB4. Uy, swerte Oscar Urbos, kuan panigalin ng ano gani ni ng bakod pa. Kaginidlagan di bla. Oscar Urbos bla to kaginidlagan sa pagka-senador o kon vice presidente gid gani. Storyahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sining pagpangalagad samtang PCSO Secretary J. Ruiz
Inalantaw ang posibilidad sang pagtukod sang regulatory body batok sa fake news. Ay abaw. So, mayo maning nga balita. Turyahan tanay karon bla mga ka-K5. Ining may kang tanan sa sining plano mga ka-K5 nga posibilidad sang pagtukod sang regulatory body batok sa fake news. Question, ma-regulate ninyo bala ini? Kaya hindi magkamutag iya sang Facebook. Hindi magkamutag iya mga ka-K5 sang sining Facebook sang Meta, hindi bla? Paano nyo na ma-regulate man? Kung may fake news mga ka-K5, diri lang sa aton sa Pilipinas Like for example, kung fake news, sabi karon halin to ya sa Amerika. Halin to ya, abi karon sa may ang fake news, halin abi to ya karon sa iban nga pungsod. Paano mo na ma-regulate? Ka tayog mo ni mong, di ba? K500? Tayog ni. Like for example, ang fake news, sabi nga maglapta diri sa aton sa Pilipinas, halin to sa yabi sa New York. Halin to sa yabi karon sa California. Ang fake news, butang tabot silingon nga halin dito nga lugar, pero ang naghimo sang fake news Pilipino man. Hindi ba K500? Butang tabi ato to sa star sa Taiwan. Gani sa United Arab Emirates. Kinimuha niya sang fake news. Butang abi fake news to nga. Fake news. Nabutang sabi sang balita nga si Kwan. Kwan no kung artista abi. Tangyable karon ang artista abi karon nagbusong. Ang naghimo sinisang balita abi. Ato sa New York. Hindi Black K5 Andre? Paano mo na ma-regulate kaya ito siya sa New York? Pero niya sa Pilipinas kita. Ang aton mga ka-K5 nga jurisdiction. Diri lang niya sa aton niya sa Pilipinas. Hindi na kita pwede ka pa sila boto ya sa iban nga pungsod kami haraman na sila sang ila. Paano tani ma-regulate abi? Pwede man na matunan. Pwede man na mapautukan. Gamitan ta utok o hindi bla? Gamit ta utok. Pautukan ta. Paganahon ta mga brain cells ta. Aragaya. Kapati gani ko sang balita parte sa tinaga nga mga brain cells. Dumduman ko na yun mga amigo ta mga amiga ta. Naglaing gid buot nila kay ginapangapinan sila. Sala lang galing nga pagplastar. So iban pa yun nga mga balita mga ka-K5 sa mga balita nasyonal. Iban pa nga mga headlines. Department of Health nagpaandam sa publiko na hanungod sa mga sakit nga tugas ang init. Matamat ang buong subong init ang aton sining nga panahon. Kadalaga na sa gapalapit na kitang gapalapit mga ka-K5 sa ginatawag naton nga summer. So, nagkapahanumdom na karon ang taga-Department of Health na mag-andam na kita sa sining mga balatian, mga balasakit nga tugas ang init mga ka-K5. Samtang presyo sang produktong petrolyo, maganubo naman buwas nga adlaw matapos ang sunod-sunod nga pagsaka. Presyo sang produktong petrolyo maganubo naman buwas nga adlaw matapos ang sunod-sunod nga pagsaka. Ito na namin nga balita ni. Question. Pamangkot, pilagi dabing inubo ya sang presyo ya. Sabay pa nga pagnubo ya, pariyo mga tag 2 ka pisos, mga tag 3 ka pisos. Ay kung magsaka gani, gasaka tag 2 pisos, 3 ka pisos. Kung magsaka, kung magnubo gani ayahay sinintimos. Ang pagnubo ya sa mga presyo sa petroleum products mga ka-K5 ya sinintimos ya. Dapat kung magsaka gani, dapat kung magsaka gamay, kung magnubo dapat nubo. Kung magnubo gani dako. Baliskad daw. Para ngatis happy man aton nga mga kauturan. Dili nga daan sa Iloilo mga ka-K5 Lagko pa yung mga presyo sa mga petroleum products ni compare sa mga out of town. Pangod sang patong mga ka-K5 sang real property tax ni.
Grabe nga daan ang pagsaka sang real property tax diri nato sa may syudad sa Iloilo. Ako magudlagan tag 300% nga pagsaka sang real property tax ta. Katapos mga ka-K5. Ang sa iban to yung mga kabanwahanan to, may aras ang diferensya nga tag isa o kubtob-tob 2 ka pesos ang pagnubo sang presyo sa mga out of town ikumparal sa mga sa mga presyo sa mga petroleum products diri sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5. Ako nya nanutaran ko ginaman nga di siyempre gagamit ko gasolina adlaw-adlaw, gamit a krudo. Ito kuya ga tughong sa may banwasang uton nga sa banwasang uton tag 50 size lang niya ang presyo sang krudo diri sa aton sa syudad sa Iloilo 58. Pila ka pesos ang nga diferensya 2 pesos hindi bala nan. Tungod ina mga ka-K5 sang pagsaka sang ato sining nga mga presyo sa mga balaklon diri sa syudad. Tungod sang pagsaka man sang triple o 300 kapilo sang ato sining nga ginabayaran nga real property tax diri sa syudad sa Iloilo. Ilabi na ang real property tax ordinance mga ka-K5 nga muungan ini para sa mga pumuluyo. May mga public hearing. Ang mga public hearing ay kabalong iban nga mga pumuluyo kundi sila lang. Orienta karon mga ka-K5 diri sa ato sining nga pagpangalagad. Iban pagid nga mga balita sa ato magkauturan daw. Gusto nga magpa-shoutout na kamo ha. Dugay pang shoutout na kamo hatagan ka pagtamod kagatagan ta sang justisya niyo sining nga pagpulaw-pulaw subong nga gabi kag usik sang data ninyo para mga ka-K5 nga maglantaw ka magpamati diri sa ato sining nga pagpangaragad mo sa especially nagalantaw sa ato sining nga programa ang K5 Night Watch. Oras naton mga ka-K5 nakalaborita sa punto alas 10. Ang mga balita ngayon batayan ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500 la superior antioxidant. Ang Klinika DTX 500 mga ka-K5 sa ini ka amo ni siyang pinaka-the best naton nga gamiton nga food supplement kay man para sa ato sining nga mga ginabatsyag nga mga balatian. Number 1, problema naton mga ka-K5 sa diabetes amo gining pinaka-the best ang Klinika DTX 500. Kag wala labot sina sa sining para sa diabetes, mga problema sa diabetes, hypertension, kag iban pagid nga mga balatian, high blood. Mga ka-K5, amo na ni pinakamahapos sa pinaka-the best nga gamiton nga food supplement. Kaya mo ni siyang puno sang antioxidant. Tawag naton nga the superior antioxidant ang Klinika DTX 500. Kag nami gini para sa makauturan naton nga mga naga-prevent sang cancer. Ang cancer wala sang bulong pero ang cancer mga ka-K5 pwede naton ini nga ma-prevent nga nga hindi magtubo sa aton nga lawas pinaagi sa healthy lifestyle kag pinaka-the best diri magamit sang food supplement nga Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Amo ini ang Klinika DTX 500 kag Klinika Mighty C. Amo ning kinanglano naton ang Mighty C kag ang Klinika DTX 500 nga ning duha ning Power Duo mga ka-K5 sang Klinika DTX 500 or sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Bastante ini sing natawag naton nga anti-carcinogenic properties. Nga agod nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas nga nagatuga ini sang balatian ila binigit sang cancer. Kay pinagkakalain diri amo ning sarcoma cancer mga ka-K5 no. Isa ini katumalagsahon nga kasi sang cancer pero mo ni pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kon late stage na. So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati gamitan nyo gid ini ang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Kay para nga malikaw kita sa mga bukol-bukol sa lawas na nagatuga ini sa ulihi mangin develop ining isa ka cancer mga ka-K5. So gani likawan na to ng sarcoma cancer kay iban pagid nga mga size ang mga cancer mag DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw mga ka-K5. So muna mataas kagid kag masadigan pagid ang potency sang flavonoids kag polyphenols nahali sa sugar cane extract sang Klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer mga ka-K5. Ang Mighty C naman
Ang isa ka alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyo na mga naguba nga mga selula sa lawas naton pinaagi sa apoptosis. Mga ka-K5 bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. So, hindi nyo na paghulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas naton. Proteksyonan ang aton kaugalingon DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag may TC mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Shopee pwede mo order. Iban pagin mga ka-K5 no. Kag most especially pwede nyo mabakal ang klinika DTX 500 kag may TC sa nagkalalain nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness centers. Sa siyudad sa Iloilo, mga ka-K5, ari diri sa may tupad sang Robinson's Haro, dalan sang Ilopes. Nga sa diin, pwede gid sa tupad, no, ari to be exact, ari sa may tupad sang Centro Birch International College, mga ka-K5. So ari diri ang klinika de alternatibo medisina and wellness center. Kag sa mga taga Pasig City da arada sa may Salvacion Street, corner A, Pani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Hindi ka muda makapa-check up libre mga ka-K5 sang ato sining nga klinika de alternatibo medisina and wellness center. Kadto magkamo sa may Cosmart sa Banwa sang Kalinog. Kaya man dira kita nga klinika de alternatibo medisina and wellness center. And dito man sa may Baorbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa sang Miagao. Kadto lang da. Kilala nyo si Tokayo ko inang Sir John Di Tanoy. Pwede ka mo kapamangkot. Siya naman malapit man na sa merkado publiko da. Sakay Tokayo ko, Sir John Di Tanoy. Sir! Kamusta, Sir? Kamusta ang Armalite, ha? Hindi lang. No, ayos. Kag sa aton nga mga kauturan, bakal kamo, pwede kamo ka-order sa mga taga out of town da. Pwede kamo ka-order sa ilabinig sa mga taga Hong Kong, Singapore na gusto magamit. Ako nga mga ka-K5, ang inambal ko sa inyo, ang ako nga ginagamit mga ka-K5, ang Power Trio sa Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center. Inadungan ko na sila inom kada aga antes ko magpamahaw. Pagbugtaw ko sa aga, toothbrush. Katapos toothbrush mga ka-K5, inom sang labaab nga ininit or labaab nga tubig. Tapos padalundunan sang klinika DTX 500 klinika Distribayo kag may TC. Amo nang ginainom ko kada aga. Kasi matingala kamo da John daw ay kagatigulang. Siling nila pila na edad mo, siling ko 52, siling niya baw daw 42 lang. Abaw. Yara pa gani isa na kambal siya na nasalaan taga Balacer do mga 30 plus ka pa lang. Amo na sang sekreto da nga nagapahubin sang itsura mga ka-K5. Edad mo lang nagatigulang prong imo sining lawas nagahubin yapon. Bangod sang Power Trio sang Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center. Bangod kay super antioxidant na tapos antiviral kag antibacteria specialist pang Distribayo. May TC naman mga ka-K5 di hamak nga amo ni sang nagapabakol sa ato sining immune system kag nagalikaw sa ato sining balatian magsulod sa aton nga lawas. Ti ano pa kabing kanon mo daman. Wala ka sang maintenance ay mo ginainom-inom amo lang man yung mga Power Trio niyo way man sang side effects na kay puro ni mga natural mga ka-K5 no. Way gani ni overdosage hindi bala. So imnom kamo sini ha Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center. Pwede kamo kabakal sang tanan-tanan nga mga produkto sini with Doc mga produkto ini Doc Ramil Oy mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 10:06. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
sa tagsa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang nakakay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayan sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakungkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa ang palangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay at unggit nga masarangan ang tanan nga kasubo may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pag K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Ang aton nga oras karon nakalabot na kita sa 18 minutos na nakaligad sa alas 10.
Sa ato sini nga pagpangalagad, check na to na ang latest weather report. Nagikan sa aton nga local pag-asa. Sa sini nga mga tinion, mga ka-K5. Diri sa ato sini nga pagpangalagad. Pag-asa tara na. Check na to ng latest weather report po kita sa kay Engineer Charlie Depra sang local pag-asa. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yari pinakauli na kasang panahon talaga, Mars 3. Yesterday sa Gapro, dapit to sa bilog nga pong ang isang Visayas, particular na sila sa Iloilo. Kaya kung isa magkakonduktor gagawin niya, mga posibilidad at mga ayos kaya nag-o-op talaga ng Easter. Kaya kung makasarangan na ang silangan, kada kung makasarangan ito palod sa Karagatar. Ang sa 5 to 30 degrees centigrade. At nagkakaroon na sa istasyon, nagabot ka at boss agad. Kaya kami pinakaling round, dito sa Iloilo Pag-asa, Charlie. K5 News FM, Kampiyon Report. May inang signal ni Engineer Charlie Depra, no? So, ako lang masulit, May kuan ko na to, ano to man, ang Esterlis nga gaipikto sa Visayas kay Mindanao. Share line sa mga pila ka mga lugar diri sa aton sa Western Visayas, may araboy sa Mindanao man. Pero wala sang na-monitor nga low pressure area. Wala sang weather disturbance nga nakita mga ka-K5 diri sa aton sa may Pilipinas nga nagapasulod diri sa aton sa Pilipinas. Ate ayos So mga ka-K5 sa ato siling nga pagpangalagad. Batian ang balita sa latest weather report nagikan sa aton siling nga inang sa ato siling pag-asa kon Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Okay? Sige, prober kita magdiretso sa mga balita kay informasyon naligid lang kay Lawagon tanay niho. Kay boss na gali mga ka-K5, no? Ay, pero antes sinatamyawon tanay niyo kay gahulat-ulat. Ni kagabi panihulat-ulat nila siguro mong subong lang nato na gin kuha mga ka-K5 ang ang mga pangalan ginatamyaw naton sang mayong gabi kag malipayon nga pagpamati ang taga-barangay Haviliana diri sa distrito sa ngaro sa kay Fred Sevilio kag sa kay Salvacion Sevilio. Sa mag-asawada mayong mag-asawa ni sila. May gabi basta sa family Sevilio. Kag diri man sa may barangay Fatima, may gabi sa kay Ani Hugado kag sa kay Aquilo Hiponia. Sa family Hugado kag family Hiponia. Gapamati diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri sa K5 News FM Iloilo. Ipay balo gali sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga makauturan. Buwas nga adlaw start na kag sa buwas na gali pagahiwaton ang aton sining caravan upod sa pangkabilugan sang K5 News FM Iloilo. Ang K5 News FM Iloilo magapatigayon sa caravan sa maabot nga Marso 4. Mga ka-K5 na talana nga magapatigayon sa caravan ang kampiyon nga estasyon sa K5 News FM Iloilo sa maabot nga alas 9 sang aga Martes nga adlaw Marso 4, 2025. Ini ang kabahin mga ka-K5 sang selebrasyon sa numero 1 sang istasyon sa tanan nga mga FM station sa syudad kag probinsya sang Iloilo based sa pinakaulihing Kantar Media Survey katong ginihiwat sa nagligad nga December. Ang ruta ang magasugod sa Haro Plaza kag magalabay sa masunod nga mga dalanon. Una-unagit sa Haro Plaza tapos diretso ini sa may dalan E. Lopez kag General kag Luna Street sa may Forbes Bridge. Diretso padulong sa Plaza Libertad via Isnart kag GM Basa Street. Halin sa Plaza Libertad padulong sa Pidia via General Hadjes Street kag Fort San Pedro. Then halin sa Pidia balik sa Plaza Libertad via Zamora Extension
Duran Street kag Santo Rosario Street. Halin naman sa Plaza Libertad padulong sa Diversion Road via Rizal, Isnart, Ledesma kag Infante Street mga ka-K5. Halin naman sa Diversion Road padulong sa Mandurriao Plaza via Aliusan Road, liko sa wala padulong sa Libertad Street sa likod sang simbahan kag diretso ini sa Mandurriao Plaza padulong sa Mulo Plaza via Mapa Street, Mulo Plaza padulong sa Baluarte Elementary School via Luxin Street. Halin sa Baluarte Elementary School padulong sa Breakthrough via Baluarte Kalumpang Villa Uton Boulevard mga ka-K5 no. Halin sa Breakthrough padulong naman sa Villa Arevalo Plaza Yulo Drive kag kun halin ka naman sa Villa Arevalo Plaza padulong sa Mulo Plaza via Hoxon kag Abansinya Street. Halin sa Mulo Plaza balik sa Diversion Road via San Pedro kag MSD Pilar. Kag halin naman sa Diversion Road padulong sa Haro Plaza via L98 Street. Kag may mga pakulo nga ang mga personnel mga ka-K5 sang istasyon kangay sa pagpanghatag sa mga t-shirt kag iban pagi. Grabe ha. Ang ako ya manghaboy na kuya dulce hindi gani mabakal na lang kuya sang kano madala kami sang kwan, madala kami hingyoon ko sa kay boss sa kay Doc Ramil nga hatagan niya ko sang mga may tisi kag sang inang klinika di Tribayo panghaboy sa mga tawo ho Wari may tisi oy, inom da vitamins. Mamo ko man pang hurabog. Ari ko no, di Tribayo. Basi kung may virus ka, inuma. Ari ko no, ari inang DTX 500 daw. Basi kung may high blood ka. Init dan, init. So, amon nga kwa na nga ruta mga ka-K5 ba? Para sa kahiwatan sa ato sining paghiwat sa nga karaban. Pasalamat ini sa ato sining istasyon sa paghimo nga numero 1 ang K5 News FM Iloilo. Nag number 1 diri sa bilog nga syudad sang Iloilo kag bilog nga probinsya sang Iloilo. Sa ginhiwat mga ka-K5 nga Kantar Media Survey sa nagligan nga December 2024. So ini nga 2025 way pa man sang ginpagwa nga survey mga ka-K5 ang Kantar Media. Kung labas si pagwa sang survey sang Kantar Media, John Kapulot number 1 ragay kay kalain. Ba naman mambuslo naman sungad sa mga kilala kung naghihisa sa akon mo. Ay, kalain! Shout out anay sa aton nga mga followers. Sa kay Wilbert Libunada, mayong gabi. Kay Nick Juanite. Sininga shout out po sa Bayawan. Sa kay Tiyoy Bingbing. Kag kay Iyay kag kay Jonre si Rad ang nag-shout out po. Ako po si Larry Boy Espanyola. Sana po mabasa nyo po ito. Siyempre mabasa po natin yan. Ako pa. Kay Ralio Emre. Mayang gabi sila niya kap. Mayang gabi mana. Ayos Miskad ngalan niya ni Guray. Matsako ngalan si Remy Villar siguro ni mo. Baliktad yung pangalan mo Kay Bengs PSG da mayang gabi man. Kay Joshua Haka mayang gabi. Kay K5 Joshua Haka da sa may Rua City mayang gabi. Kay Lona Mundido gariming mga K5 listening watching from Hong Kong. Kay Romeo Subiri mayang gabi man. Pilipinas, may gabi Sir John kag sa mga ka-K5 halin kay Banks PSG kay Ner Kausing may gabi present ka-K5 kay Romeo Subiri may gabi ka-K5 News FM Iloilo Emilita Montelibano Gonzales da good evening Idol John watching from Parañaque City. Andy Pags K5 John classmate Andrew is watching. Oy classmate may gabi
Iga naman ta sinisang mga amigo mo. Ambal na sa nga way kakagi eskwela. Way gani ka eskwela, kagi eskwela pero may classmate. Ay kalain. Sige classmate may gabi na, no? Sa kay Virgilio Labado, good evening Idol John, good evening. Jojo Sidano, good evening Idol. Luna Mundido, good evening sa tanan-tanan nga mga members ng K5 News FM Fans Club Iloilo and International Chapter 2 Incorporated. May gabi gid. Sa kay Rosim Pasda, good evening Idol John Kapulot kay sa tanan-tanan nga mga pamati. God bless. Kay Steve Amorsolo Arroyo, good evening from Cebu. Sa kay Rosim Pasda, good evening kay Verna Salvilla, kay Ria Capanas. May gabi mga ihada ko ni. Kay Inilen Villamor, good evening Idol John. Amoroso Glenn, good evening. Thank you for listening. And sa kay Richard Rojo, good evening. Jason Coronado Descripito or Decripito, good evening. Novian Bahade, good evening man. Jester Clyde Kirante Anguillas. Shout out kay Adrian Kagwelmar, sir, from Alimudjan. Solid ka K5. Ayos, kay Kalumno Hazel. Good evening, John, watching from Hong Kong. Melvin Choco, good evening, Idol Councilor John Caps. May gabi man. Arman Bako Guay, may gabi mga ka-K5, Sir John. Good evening man. Jojo Sidano, Hanuta bala si Kwan Idol. Ang idol ni nga hanuton ko naman ka ma-stop down ka sa level isa na nga mango na. Sagi ka pagkahanot na bisa hindi mo na pahanuton, gisa nagaguba mismo sa ngalan niya. Hindi na kinailan hanuton na kay siya na mismo ano panawag siya na gani ko sa English kay daw sa gani sa English mong panawag siya na sa English yan man self-destruct. Agay kalain. Sa Kairos de la Cruz da. Good evening Idol. Pa-shout out from Nabitasan, La Paz. Listening K5 News FM Iloilo. Ayos. Jomel Trayada. Good evening Idol. Shout out sa mga taga Megastar. Ako, Inday Sharon. Ay grabe. Shout out ko na si Megastar ya, si Indaya Sharon. Kay Carmelo Garcia, Idol, good evening. Shout out sa kay Carl Justin Garcia, kag sa kay Maricon Garcia. Kay Romerico Liboonda, Idol, may gabi, lagtamyaw sa asawa ko nga mabuot na gwapa pa nga si Inday Evelyn Liboon. Kag pa-shout out sa mga customer sa ang Liboon Store nga wala gid ga absent nga nagapamati sa imo Idol. Salamat kid Idol. God bless. Sige you're very welcome. Kay Sweetshell Duterte, na late kami Sir Idol, kararating lang namin ni Habi dinner sa restaurant. Shout out Idol sa taga Bacau. Sila Kaiser Tanan, Nining Tanan, Tanan. Mo naging apelyido no. Si Kaiser Tanan, Nining Tanan, kag sa amon anak si Charfil Grace Bolivar, watching live from Hong Kong. Oy. Maayong gabi na no? Sa inyo, no? Sa kay Sweetshell Duterte, kag sa kay Banabel mo, no? Kay Mr. Bolivar. Maayong gabi na sa inyo mga sir kag ma'am. Thank you so much sa inyo sininga mga sa inyo sininga ginpadala nga inugbakal pang tarpulin. Thank you. Pahimo na ko tarpulin kay 500 kay may sponsor ako sang inugpahimo tarpulin. Thank you sa kay Madam Mr. and Mrs. Bolivar, sa kay Narciso Bolivar, no? Sa kay Mrs. Sweetshell Duterte Bolivar. May gabi na sa inyo tanan-tanan namati sila subong habang nagapanahi. Salamat kid Sir Idol. Shout out din sa kay Habi Narciso Bolivar. Ayos, sa kay John Amahan di Tanoy niya turn in na tanan Sir Tokayo Manong Manong nako dugay-dugay ha aragay. May gabi na Tokayo ko Sir John Amahan, may John Amahan di Tanoy, may gabi. Musta Sir? Amigo mo to, grabe na to. Jay Seger, good evening Councilor John, good evening man sa kay Romeli Buon Bonda.
Yeah, good evening, my future next City Councilor of Iloilo City, watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bonda and Dibon family from Barangay Rima Rizal, and also idol, please greet sa akon nga lolo nga si Edi Libuon and Lola and Lolo Ita, Lolo gid man kun Lula Ita Libuon from Barangay Sibariwan and Aglanot, Capiz. Thank you, idol. More power and God bless. City Councilor June Alhuado Capulot. Thank you. Kay Lodi Golilao. Good evening, Sir John. Happy birthday kay Bro Romar Datuon sang Sambagharo. Kag mayong gabi man sa mga bro ko nga naga-shot-shot sa kay Vice, Bogi, Bro Berber, kag Beyo Bok. Okay. Sa kay Tong Ricabar Candilon, mayang gabi lang Konsehal John, monitor lang kami diri dangat alas 12 man abaw mo ng Mayo, updi niyo ko nga magpulaw-pulaw Kay Nini Carmel, pa-shoutout sa Zone 3, Barangay Nabitasan, Lapas, Garcia family. Oy, good evening sa Garcia family. Kaya sa may Barangay Nabitasan, Lapas. Kay Marjorie Carmen Rivera, good evening Sir John, shoutout sa Rivera family. Archeda family, sa Pali Mandurriao, kag sa tanan nga staff sa K5 News FM Iloilo. Thank you and God bless. Kay Julie Alberca Gansya, good evening man. Kay Nini Carmel, pa-shoutout sa kay Nanay Ami Garcia, kag Carmi Garcia. Sa kay James King, good evening idol. Permi ko makita itsura mo sa tarpulin, naging artista ka na. May ara man gani ginasulatan ng itsura mo nga sa tarpulin, daw si Lito Lapid ka. Abo. Ay! Ay, ginabutangan nila bigute. Sige lang, kung batangan nila sa bigute, mo nang imuon ta. Kung butangan gani nila bigute, ang imuon ta, kay 500 mo na gani. Hindi sila conforme nga wala bigute. Huwag mo na mapatubo ta bigute. Sagi pa ka mo yung drawing. Kapoy pa ka mo na drawing na sa ngakon nga tarpulin. Kung drawingan nyo sang bigute, kapoy pa na mag-drawing, ari moon ko, mapatubo na ko bigute, kaya magpa-picture, kaya mo na ibutang ko na mas tarpulin. Kay Ariel Brillona, good evening kay 5 John, kay Nini Carmel, pa-shoutout sa tanan-tanan nga mga red ladies from Nabitasan, Lapas. Okay. Mga red ladies, kirin isang Nabitasan, Lapas, no? Si Nini Carmel. Kag sa BBDP Force GMZ Team Sulong Gugma, abaw! Perte! Abilidad! Why na chansani? Laban-laban wasaag na ning kwan ng kasumpong. Kay Team Sulong Gugma, may ibabaw ni. Abaw, aragay. Kalain, madugang kuwi ibaba kay Iban Sinede. Joke lang na ha. Base seryosoho nyo na. Kabalo naman ka mo. Diri sa K5 News FM, wala na diya, kwanway na diya, no hate na diya mo. Joke na di, puro para kayum-yuho magkamutanan, di ba? Wala, sige, sa kay James King, sa Ryan, Silorico, good evening kay 5 John, shoutout sa tanan-tanan nga mga taga Pasig City. Kay James King, mayo gid ina para di na papaniton si Lito Lapid sa Manila, at least anong papaniton man, papalapiton dire mo na. Ari kaya sa Iloilo, kung mat shooting idol, ikaw kwaon nga artista may shooting. Kung mag-shooting idol, ikaw kwaon nga artista. Pabati daw si Pepe ka sa kalibre 45. Ha. Gay. Joke lang na idol, ginapayuhom ka namon kay nami si mo magkadlaw idol. Hehehe. Gabay tani nga padayon ka lang, bisan nagapadalagan ka kay kung wala ka subong kasubo kami. I love you idol.
Okay don't worry no? Ay sa maabot nga kwan, maabot galing ano niyo, nga campaign period, blate siguro hindi ko guro ka programa no? Mga isang bulan 45 days. Mapahuay-huay ko sila, hindi ko pwede ka programa kay igan ko sang taga kumilik base i-disqualified nila ko. Nga daan nga ay pagani ko sang mga violation ginapa-disqualify na ano pagirahan ko may mga violation ta. So, sinisiyagin, laban-laban mauntat kay ko siguro pag-abot sa March 28 mga ka-K5. Kay Dra mag-start ang campaign period sang local no. Hasta man na sa kwan sa May 10. Pagka May 11 pahuway, pagka May 12 election. After election sang May 12 pwede ta kabalik liwat sa radyo naman. Diba? Okay na? Kwan ka mo antos ka mo na 45 days nga hindi ka mo kayuhom kakadlaw sa tion sa kagabihon. Jojo si Dano niya nami tani kita mo tarp ni kwan drawingan nyo nga ginaguyod si nga mahigot sa liog. Abaw, pamatyagan mo siya na chihuahua ba? Aja kay Carmelo Garcia da shoutout man idol, mapakasal ko tani sini nga Marso. Diin ko makaseminar idol. Kay 4 kabilog pagkasalan ko tani sini nga Marso ang kay ari naglain pag Way kapag ani kapag kasal mapriso ka na siya na magamuna. Hindi pwede ka dapat mapakasal ka kaisa lang. Ang iba na mo alam na galing ang mga miga-miga. Anong kinalain sang kwan ano matyaga mo Muslim ka nga. Ang Muslim basi Muslim ni sa K5 Andre no basi tuod no basi Muslim man bala. Pwede sa kapakasal giman tuod kapat ka bisis mo. Ang Muslim mga ka-K5 pwede ka kwan pwede ka pakasal ya kapat ka bisis. Basi Muslim ni. Pero kung grabe no pero perde kay 500 perde sang kwan perde sang Kristiyano ang mga Muslim kung parte sa asawa. Ang Muslim niya kapat lang niya makapangasawa mong 4 ka beses kaya makapangasawa kung Muslim ka. Di ba kay 500? Pero kung Kristiyano kaya kaisa ka lang mga asawa. Pero pwede ka makapangirida pulo. Ay kalain. Sakay inang mo pwede ka damo sa mga nag-kwan ba nag-comment sa ato nandamdamo sila. Sige comment ka mo dia kay mabasa lang ta komentaryo da dugay lang ta mabalita. Forum lang ni balita. Alin sa gaga balita subong malingaw ta day. Bernadette Tanchua sa niya hi sir, hi man. Kay James Kenya hi pero bisan talusan lang tani ni kay Fabre Espiha umalay hindi man siya pwede kaysa laban-labandungan kami ni untat programa. Kaysa kay Fabre Espiha umalay gadalagan sa konsyaltos may banwa sa pututan no. Sabi nyo lang tima number 1 man isa nga konsyaltos sa may banwa sa pututan subong. Laban-labandungan kami ni pahuway ani programa de. Balik kami sa sa after election balik kami na yun. Don't you worry bla do sa okay. Bisa base siniya masadya pa ang gabi bisan wala ka. Ano na pagsadya bi karon kay YDCK 5 Espiha umalay. Ato man to sa may pututan mga panya man to siya kay campaign period na daglagan man to sa konsyals banwa sang pututan. Gani sa mga taga banwa sa pututan dahil hindi ka mo pagalipatay base kon number 1 man nga konsyal to sa may banwa sa pututan no ay Bernadette Tanchua sila nga tam sir anong taman at tam ni hindi ni tan TTAN man ni imo nga nakabutang okay, thank you so much. Abaw, member magaling isang team sulong gugma. Siro kay heart kag ang iya ginakwan dio, no? Pa-shoutout sa kay Bernadette Tanchua Vlog. Okay, sige.
Bernadette TV21. Mayang gabi da, shout out. Sakay ang hello, Rebusura. Good evening. Okay. Kay Nini Carmen yan, nahulat ko gid ang magpa-music kakag magsaot, idol. Kiti. Mula ginahulat nyo. Ay, problema. Saot na dugay-dugay. Mga ka-K5 ba? Sige, saot na dugay-dugay. Di sa ato sila nga pagpangalaga. After siniho komersyal tanay, tapos saot na pagbalik ha. Ayos. Sige. Ang mga balita ngayon ba na builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa Klinika D3 Bio, di antiviral, antibacterial specialist. Sa ato sining mga kauturan, labi na gid kay grabing dinggi subong. Halos daw pangatake naman ang dinggi diri sa aton sa syudad ka probinsya sa Iloilo. Mga ka-K5 na probinsya sa Iloilo daw halos inigo naman sa dinggi. Damo naman biktima. No? So sa ato sining mga pinalangga nga mga tagpanamati, may problema bala kamo sa mga sipon hiladat o butrang kaso, iban pa nga mga pamalatian tugas ang virus kag mga bakterya. Tawag naton nga mga viral and bacterial infections mga ka-K5. Wari na ang kinanglanon naton labi na mga virus mga ka-K5 no. Nanglan kag labi na dengue virus kag ang ining mga COVID-19 ngani. Ari ang pabakod sa ato sining lawas para hindi kita dali matapikan sang mga virus ka mga bakterya. Klinika D3 Bio. Kay ang Klinika D3 Bio sa superfood supplement nga ginhimugikan sa cold press extra virgin coconut oil. Vitamin D3 mga ka-K5 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Batok sa mga viruses katulad abis ang dengue kay mga inang COVID-19 virus. Pagin nga mga viruses mga ka-K5 no. Ang medium chain triglyceride nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglyceride. Amo na ni siya natawag naton dire ang isa dire ang monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio gina-consider ni nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sa D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides. Ang absorption kapag usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K isa ina ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding or pagdugo kung ikaw ang ginadengge mga ka-K5 no kag iban pagid nga mga viruses mga ka-K5 no. Kag ang vitamin K naman inang ginapanami man niya magluwas sina ginapanami pag isang vitamin D3 ilabi na isang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation. Nga amuman ang nagabulig agun malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ikaw na impektar na sang dengue mga ka-K5. So amo na kinanglan naton makalikaw si dengue para makautura naton may problema sa dengue mga ka-K5. Pag iban pagid nga mga pamalatian Klinika D3 Bio. Ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kani kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang aton nga oras alas 10:46. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon.
ka K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimot ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ako na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow.
Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkata ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo, kaya ko mati, sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City.
Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, mga lingwahe, lagal hindi ko abi ka balogin mag-kraya. Pero manami bala sa Balatsagon, kay bisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknowledge ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung idira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapon sa amon sang ay okay sa amon nga time, ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabulig sa Kapulot K5 Night Watch. Babalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon na nakalabor kita sa inpunto las 11 na. Gahulat sila saot gili K5 Andreo. Testa tawgon si K5 Aron. Madisco tanay. Masaot naman ta sang Turagsoy damo na hidlaw sang kanta ni Madam Hazel Mayer nga Turagsoy. Turagsoy ala ano gani niyang grupo nila ni Kwano ni Rochelle Pangilina no. Ala spaghetti sa baba. Aber ready na ha. Ready na kamo. Madisco tanaya. Masaot ready. Fire!
Ayos! Aw! Aw, aw! Kasi pangitapang mo dugang karon naman kung makatsambata kay check na naton mga ka-K5 ang ato sining situation report nagikan sa ato sining patrol upod kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo sa sitwasyon samtang matamat nagob ang kagabihon may mga minors pa nga nagalagaw kabay pa nga wala na. Kaya mo ni mga masabad kung kaisa nyo, sila pa nga mga minor de edad nga silang mga kabataan, pag-asa ng bayan na mo pang mga abusador subong. Ay kasi mga salawayon nga mga kabataan. So sa sini nga mga tinon i-check na to ng situation report nagikan sa ato sini nga patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Mayong gabi gali anay sa kay Rone Halico Balsida. Good evening sa inyo, Sir John. Happy listening lang da sa Balsida family sang Barangay Tikod, La Paz, Zone 3. Okay. Bahaw daw ko kaagi gali da house to house sa may Barangay Baldusa ba? Dumduman ko naka-schedule kami sang una. Pero why ko nakaupod kaya to ko sa out of town. Sige lang sunod malagaw ko na sa inyo. Mayang gabi sa kay Romeo Subiri, sa niya warm up tanay idol. Ato na naka-warm up na ta. Sa kay Ryan James Monsirate, good evening number 1 kasaamon sa Boulevard. Ay gali ka, bauti salamat kid, no? Sa mga taga Boulevard sa distrito sang Mulo da mayong gabi. Sa kay Tristan Sombre, nag-message ko da Sir John. Sige, lantawon ko lang, no? Sa kay Jobert Caraboy na good evening Virgilio Labado, good evening. Anya idol, ako nag-shout out sa imo mga leader sang Wilson, mga ano ni? Mga buaya gid, dapuga gid, siling ito. Sa kay Tam Amina, good evening everyone, mayong gabi man. Instead sang situation report, bonano lang ni aton, imbis nga situation report, flash report. K5 News FM Flash Report. Talagbay bus operasyon sa sininga matinayon upod kita sa patrol with K5 Aaron Lloyd Refollo. K5 Aaron, go ahead. Go ahead, K5 Aaron. K5 John, saan karon ka drug by bus operation bago lang gid na consummate ang transaksyon. Ang ining operation gid patigayon, no? Sang Iloilo City Police Station 6 upon Arevalo, PNP. Sa pagpamuno ni Police Captain Benji Dicen among OIC kag syempre sa iyang mga operatiba. Nagresulta ini sa pagka-aresto ni alias Boy Boy, legal ang edad. Kag ini siya na matapos nga mabaklan sa police sang isa ka plastic sachet, no, sang suspected subo gamit ang 4,000 pesos, no, bilang drug by bus money ka-K5 June. Kag diri na consummate ang transaksyon diri sa may barangay Kalaparan sa distrito sang Arevalo, ka-K5 June. Okay. Subong ginalatag sang police ining by bus item kag ginamarkingan niya ni, no, ka-K5 John. Kag amo na bantayan dugay-dugay kung ano bagid posible if ano ang yara sa posisyon, no, sa sining subject ka-K5 John. Makita naton K5 John na si hawak sang lalaki nga ini mayara sang belt bag kag lakip na i-search sang police kag pati man sang posible niya nga mga kahulot-hulutan sang nga lawas diri or bayo or shorts ka-K5 John. Okay. So subong bago lang gina-consummate ang drug by bus operation. So ang dakpa ni pilakbilog ni sila K5 Aaron, siya lang man isa? Yes, siya lang man isa ka-K5 John. Siya lang isa. Then ginhiwat ini dire sa may barangay Kalaparan sa distrito sang Arevalo. Arevalo. Yes. Okay. Sa K5 John, ang question dire, before mag-request ang police sa subject dire, i-request na sa anay sa elected barangay official. Good yung mapasigurado, no, kag mapakita sa publiko nga transparent o kung patas sa pagkandak sang operation sa police. Then subong ari na nag-rekisa na ang police diri sa subject ng operation kag tiyari yung nakas na yung belt bag. Kag nagpadayon ng police sa pag-check sa mga bulsa. Hawak diri
mga bulsa sa likod sa nga shorts, ka K5 zone. Okay. Okay, belt bag anaging kakas. Intong-tong sa tubang sang salakyan, baudra sa sagwa gani isang kwan, sang balay ang bypass operation. Diri kita sa do green himo nga court. Diri sa gwa ni sa sang dabali lapit naman ni sa highway ka K5 zone. Okay. Sabi na consummate ang transaction. Karon, hari gina-check na sa police ining belt bag. Kaya ginapan-check yung so, mga... So, sa may nakwan, way sa may na-recover siya nga bulsa, way sa may nakwa? Wala. So, sa belt bag, anay? Belt bag nga itom? Ari ka K5 zone. Sa belt bag na-recover, ining... sa pagkadamo-damo. Pinutos mo imo, pagkadamo-damo man ba? Sos! Maria ihuunis ni. Ay, sos! Ara naman, pero naman kadamo nga mga... Ano na mga makita na puro na mga... Inang pinutos nga mga sachet sang suspected sa Bona kay Baron. Kay K5 zone na rin na presentar sa ato ng share number 100 peso bill nga subscribe money which is match sa nakiprinta diri sa bond paper na recover diri sa posisyon sang subject. Ang kwarta na dira naka sa may sa may belt bag nga itom. Yes. Okay. So parehong serial number sang 100 peso bill sa photocopy sang dala nila nga nga papel nga ginpirmahan sang ato sining judge. Yes, ka K5 zone. Okay. Ari, padayon pa rin nga gina-check ang belt bag. Kung siya rin ari magluwas sa kadamo gari ka K5 zone. May isa ka na tied or isa ka bugkos suspected sa buta. Tapos may arap pagid sa mga heat cell transparent plastic sa say. Ay agoy. Lain-lain ang lain-lain ang kadakuon. Ang sizes sang may cellphone nga green ang color. Yes. Tapos ari ka K5 zone na recover ang maglawas diri sa bypass money nga 4,000 pesos cellphone na recover pa giding 200 peso bill nga believed to be proceeds of suspected shabu. K5 zone. Karon isa-isa ining ginabutangan sa tape sa police kag dugay-dugay iga markingan kag iga inventory kay K5 zone. Sa mga K5 zone kuan ang statement ining arestado. Okay. Okay. May gabi sa cellphone ani mas turya si mas K5 zone kapulot. Way sura, way mani way mani ginapakita sa imo, way man ginatutok sa imong camera. Ari sa trip hambal na. K5 zone sa piyak linya. Hello, may gabi. May gabi sir. Ano gani imong ngalan? Boy sir. Sino? Boy. B-boy? Boy. Boy. Oo. Taga din ka, boy? Taga Lapos, sir. Taga Lapos. Pila na edad mo? 34, sir. May asawa ka, kakabataan? Marami, sir. Pila ka bilog kabataan mo? Sir. 4? Pilang edad siyang subang mo? Salang, sir. Akong bata. Ano? Salang, sir. Ay, isa lang bata mo. Pila edad ya? 8 bulan, sir. 8. Sus, bago lang ilan nagbata si misis mo? Mga 8 pa lang kabulan? Sir. Ano kasado ko mo ni misis mo? Libiin lang? Libiin na, sir. Sus. Ano imo magluwas niyo? Ano imo trabaho? Ano obra mo? May job lang, sir. Tricycle, sir. Aga drive sa tricycle. Subject ka sa bypass ang aton nga mga puliso, mga nadamo na recover ni imo ne? Sa Osgado lang sabton, sir. Ano? Sa Osgado lang unang sabton. Okay, sige at least So, inang sa parts ang imo ni, ano gagamit ka wala? Gagamit mo, sir. Gagamit lang, okay. So, pero sa parte sa Baligyaya, sa Osgado mo na niya sabton? Osgado na. Sa Osgado na lang. Okay. Si misis mo kabalo nga gagamit ka illegal drugs? Wala, sir, wala. Why kabalo si misis mo? Isus. Paano ni karon man kay kibot ni sa karon nga hindi ka kapuli to sa inyo balay? Base may panawagan ka kay misis mo? Hindi, sir. Hindi na lang.
Buti mo. Kaya na gani man no. Oh, ano ni man kapigaduhon ning rason nga nagaamo kasi ni. Siguro laban, siguro sir siguro gid. Ang ang imo ning mga dala ni ang built bag na imo na. Ang bag na na comment. Na-comment lang na. Okay, sige. So, sige at least, sige, thank you gid ha. Thank you gid boy. Salamat rin. Okay. Sige. K5 Aaron. Dugang na nga pamangkot. Boy, kagi ka ng priso, boy. Okay. Sa ano nga tuig? Dugay mo 20. Dugay. Ano ka, soya? Ano nga kaso mo? Ano kaso mo? Illegal drugs man? Sa drugs man? Hindi. Hindi. Ano kaso mo, boy? Sumuna? Lumilong. Pila ka na ganit, boy? 34. Lapos. Okay. Lapos. Sige. Nabasahan na sang Miranda Doctrine? Yes. Pagabot naton, nabasahan sa iyang kinamatarong ka K5 John. Kasi dili madugay pagkabasahan pag sa K5 John. Kaya mo na ginaprastaran na isang pulis sa good niya hindi ni magkalapalit. Kaya di mabasko ka nga hangin diri ka K5 John. Kaya di ba magkatalag bala ang ebidensya kag magkalatuda. Kilig ka mo dagat daan? Yes, sa kilid kita sang dagat sa K5 John. Mas pagding hangin kag dumaburubugnaw ka K5 John. Taga lapos pero pagkalabot sa may kalumpang da. Kalaparan sa K5 John. Sa may kalaparan gali? Yes. Si Pabi, mga pila ka sa siya ng markahan na sa aton ng mga pulis? Ang isipon naton. Ang duro-dalag ko, anay? Sa duro-dalag ko, isa, dua, ang dako yung size diri nga plastic K5 John is 3. Tapos ang dari siya doon kasigunda tapos may ara pagid yang nga do elongated siya nga gamay lang photos niya ka K5 John. Tapos kung isipon pang kabirugan sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 siyam tanan doon. Siyam tanan tapos pati bypass item ka K5 John o kanang nabakal sa pulisaya. Okay, so Botchelingon may 8 tanan ka mga sachet sa mga duro-dalag ko, then may ara nga isa ka sachet nga daw gamay-gamay nga mo ni siya ang bypass item nga na-recover sa ato sini nga o nakuha sa ato sini mga pulis, and then ang kwarta 300. Ang believed to be proceeds ting K5 John 200 pesos. Pero ang bypass money 4,000 pesos kay K5 John. 4,000 gali na? Yes, 4,000. Kay kung ikumparar ang correction ko lang kay K5 John. Okay. Ang pinakagamay ni nga elongated, ang amo ni na recover ya sa posisyon ang pinakagamay sa tanan. Ang pinakagamay. Tapos, amo ning sa live naton ang may unang markings, amo ni siya ang bypass item or nabakal sa subject. Okay, dako manggali ang ang bypass item, no? Yes, dako ka K5 John. Tapos may ara pagid sang 3 pagid ka mga dagko pagid. Yes. Dason may ara pagid nga 5 ka mga duro-dalagko pagid. Kulad daw sa K5 po. So siyam tanan ka sa siya. Yes, sa K5 John pati yung bypass item. Okay. Mga pila bili sinasang isa ka daw dako ginablaw ngang matiyag ko suyupon mo siguro gaduros kalimutaw mo sang higop sina matiyag ko mong ang isa na bala ka sa siya pa lang perti ka dako na hindi bala K5 Aaron? Yes, sa K5 John kulang tawon sa K5 John. Dudra sa mga GS o kundi sa city estimated lang ka K5 John kay kung may ara nga may na-receive kita nga may information kung magkuha agad sa pinakamalapit ka K5 John ara lang sa isa ka baboy o isa ka bulto may ara daw dra lang sa 10,000 pa kung kayo magkuha naman niya sa lokal kung kisa kagadangat hindi may patong na kung ka K5 John like do 17 or pasaka or nabot dra ka K5 John. Tapos gabonay ko ng tawon sa K5 John do kadamo
ang na-recover gid sang Arevalo PNP kag ti amo ni ang amo ning isa sa kantawo naton kay K5 John ang madamo-damo nga na recovery diri sang kapulisan naton kag amo ning actually sa mga previous nga operation ta ginatutukan man nila ni kun sa Sino gid ang naga source sa mga supply sa man nga nagkadakpan sa K5 John kag ti amo ni sa ining operasyon na tigayon nga na kumpiskar ni sang kapulisan sa K5 John sa pagkadamo nga suspected illegal drugs sa K5 John. Tiga ako siya nga nagagamit siya. Yes. Pero wala hindi masabat ang pamangkot ko nagabaligya sa kun iya na kay sa korte lang na sabton. Yes. Grabe no, mga wais na sila subong ginambatya ko ginatudluan na sila siguro subong mo. Luan sila nga basta gani pamagkuton ka kun imo na kun hindi ka masabatan balo mo sa kwan lang sa korte lang nimo sabton ha. Gani. Mga wais na sila subong way ka sa labat. Pero gaako sila ang gagamit sila bot silingon gusto na pag-oon nga addict sila hindi ba? Yes, tungod sa pagka-addict nila gagamit sila pero way sila gabaligya daw mo na dako ang sentensya sang nagabaligya sang sa nagagamit tao. Depende ni K5 John sa violation na K5 John. Ti ko natawon. Abi ko na mambag nga depende na sa Article 1 sang Republic Act number 6425 nga as amended by 9165 nga amo ini ano kung hindi kita magsala sa section 15 if ma-prove sa resulta sa medical examination or sa drug testing nga i-conduct dito sa subject kung positive siya may violation na sa section 15 sa RA 9165 tapos may dugang pagidre o primero may violation na sa kandaan sa allegedly pag-possess kag pag ginaligar pagbaligya dapat yan sa K5 Zone ang tiyan mo ng section 5 hanggang section 11 sa K5 Zone. Galing kay manti way pa man na mapamatud-an kay manti korte lang makapamatuod sinamong although nga ang tanan-tanan nga may ebidensya na mga recoveries may ara kita sang body worn camera nga aton sini nga mga pulis so sila na bahala na magpalusot na kung magabot na sa korte. Tila ba ng iba na nagakuan malang nag-ako. Tapos, makuha na yun isang plea bargaining agreement o hindi ba? Yes, sa K5 John. Si Boy ni Tagalapos, ano? Yes, Tagalapos siya ka K5 John. Magkunta sabi kung din dapit sa Lapos, gid kay damo barangay sa Lapos. Din ka barangay, boy? Don Esteban? Sa Don Esteban? Don, ano? Din ka barangay, boy? Don Esteban? Don Esteban? Taga Don Esteban sa kuno, ka K5 John? Kuan ba Don Esteban pagli, no? Yes. Lugar ni Barangay Kapitan ng Efren Sinayo. Yes, si K5 John. Wow, so katuon mo to si Kapitan sa buwas kay magkuton kilala mo ni si Boyboy ni no background Boyboy ni. Para nga mabalaan ta kung gabaligya giman o hindi black K5 aron. Yes, si K5 John. Anong team song ni Kwanda ni Boyboy? Anong nami man ang mga K5 John mga bag-o naman ko pero related sa mga muna lang mga muna man ha klase siya mga kanta ng mga bag-o naman ng mga provincial jail provincial jail naman ko ba siya nag-request daw provincial jail naman pero araw-araw mo nga provincial jail naman si Parikamlon naman pakantahon mo sini hindi may ambot kung may ara nga lyrics si Parikamlon di be pangitao namon be kung may ara lyrics si Parikamlon di be ang kuan ang kanta nga provincial jail may ara na da may ara na may karaoke ha sige be may ara gili na liog to be di K5 Andreo pangitao namon ang amon ang request sa kidaw
May na-request ang ga-idol si mo, di mo madya ni Kagawad. Migot dia. Si Kagawad naman gali nag-request na, bawaris Kagawad ni ipasubo, yan naman ko siniho. Daw pamatyagan ko daw. Ang matabo sini daw, hindi ta sini kunsyal magamuni, ginapakanta nyo lang ko permede. Oh. The singing counselor, gwa inaka kay 5 John. Ano? The singing and dancing counselor. Aragay, kalain. Grabe ba? Amo naman na request ni Kagawad. Di mo galing kay for pabor, no? For pabor kag para konsuelo sa kay Kagawad, kay kabalo ko si Kagawad perti ni kakwan perti kapisan bla. Isipa bla bisan di pula bugtaw ni si Kagawad ya pa kun parte sa kwan mong kon amo na sawa amo na o. Ara bebe testingan ta bebe kon ara gid man. Bebe. Masubo matuod ang dili angayan. Provincial jail ang amon ginsudlan. Pader nagalibot sa kilid magtimbang, rihas nga salsalon ang amon puwertahan. Ang gintunaan sa amon pagpreso, may ara pa muno pamatay sang tao. May ara hold upper kawatan sa bangko, may ara nga smuggler kontra sa gobyerno. Alas 7 sang aga kami ang mamahaw, sa kapandisal taho nga malusaw. Ang luwa sa amon mata naga kanaw-kanaw, at bangod sa tung taho sarang mapanghinaw. Alas 11 punto kami ang mapila, makadto sa kitchen makuha panyaga. Bugas nga inje wala mapili, bangod sang kitchen boy matamat magputi. Ang amon nga sudan ginulot nga langka, tinoktok nga tangkong bisan asin wala. Samtang nagakaon gatulo ang luha, ano ka subo kung imo makita. Sabado Domingo kami wala obra, kami nagahulat sang amon bisita. Mayo lang iyang may mga asawa, may nagadulong sang pagkaon nila. Kami amon iya nga mga soltero, nagasulo sandig sa pader nga bato. Magabot na gani ang amon amigo, dayon kulukat law 50 sigarilyo. Lunes pagkaaga kami ang bistahon, saka sa gobyerno ang amon padulong. Magabot na gani ang senyor taghugong, dayon tililindog pati tumalambong. Ang makaluluoy kami nga ultimo, nagahilibion walay abogado. Mayo lang iya ang may isa kalibo, yara abogado matabang sa imo. Sang mabasahan na ang amon sentensya, 10
Lunes 17, kadina perpetua. Dawano ka subo, tulukon sang mata. Dawano ka pait, sang amon sentensya. Sang matapos na ang amon asunto, kami ang nanaog sa kasa gobyerno. Sarado sang pusas ang wala kag tuo. Dawano ka subo kung makita ninyo. Samtang nagalakat sa tunga sang dalan, ang gwardiya nag-aubay sa kilid magtimbang. Kaming mapauli sa amon puluyan, karsel nga mapiot amon pagasudlan. O mga amigo nga yara sa sagwa, hindi gid maghimo sa mortal nga sala. Kami amon iya nga yari sa kuta, madugay nga tino ihigwala makaguha. Madugay nga tino ihigwala makaguha. Grabe ba? O kaya kung magli daw si Kamlon magli ko no? K5 Aron? Di na sa. Yes. Oh, do si Kamlon man ko? Do si ano ko no? Oh. Do si no? Hambal sang kuan sang idol ko? Sang idol mo? Hambal sang idol ga-comment yang balya. Ano ko no? Pwede pang ballroom nga ay aragay gasapot na gakanta pa. Ay aragay sa kalain. Abo. Ay, kalain. Basta gani gina-request sa akon idol nga barangay Kagawad ginakanta, ginahatagan ko sila sa pakonsuelo kay tinsindihan ta. Grabing kuan yun yung perti kapisan kasi ka barangay Kagawad di sipab na sila makanto at tutusaya mo. Yes. Amo ginaang basta ka panerbisyo ka kay 5 John. Oh, tanambal ni Kagawad. Nabalya pwede gid. Laban nambal sa niya na intuan naman ko niya na intuan ko naman si Kunsyal ba. Nabalya kay 5 John. Ano ko no? Nabalya madaog gid. Aba. Ayos O sige ano na si police captain kun major Disen. Police manog police major pero police captain ay police captain. Si police captain Disen ara daw ay pa. Ano pa sa K5 nagagather pa sa sang detalye regarding sa drug bypass operation sa K5 John gaano siya na isang tempo or oras sa K5 John nagpugmangin matanlas ang karon or papayon nga atong interview karon sa iya ka K5 John. Tanong matunay gapamati da si Boy gapamati sang kanta ko gapamati isa ka K5 John. Tanong matugda ya ti balik naman prisuhan ano ni ti naban sa K5 John pero ti ano na nagabalik lang sa Saton kon sa gamsaman kon mabatsagan man ka K5 John ti again laban masalingin boy ni ba kon sa karaoke na 101 gani mo score ko no agay ahay te abi kay ginahambalan lagi kamo nga unluntat mo pag uluntat ni hambalan ka mo sa una ni Tatay Digong, wag mong subukan, masisira ang buhay mo. Kuan gid mong matilaw gid mong te. Ay Maria Hunis magkamasalawayon sa inyo. Te, ano na lang ni karon kay nadakpa naman bata ito walop lang kabulan amo nang ginapaminsar tayang kabataan bala kagang mga membro sa pamilya nga magkalabilin. Antos naman. Kay 5 Aron. Ti laban gid John.
Problema naman isang syudad. Ano abi kay si Mayor kay Wyman mong. Problema naman sa syudad, laban mga kuani ang matabo sini mga single parent naman ning matabo ni sa mga kuani sa mga nabili niya niyo, iloy kagang bata yo. O hindi bla? Yes. Oh, te, ang imuon naman namon ni kung magkolonsyal kami sa syudad, pagwaan naman pundo ni sa syudad kag pang saguron ining mga single parents kani, hatagan trabaho hindi gani hatagan sang negosyo para makanul negosyo kay ang mga bana nagkalapriso kay palang mga adik. Ay, dapuga. Oh, te. Okay, 5 aron. Yes, amo gid kay 5 John ti ambal gani ding mga utod na ton ti why not liwan. Mungwara na kuno kay 5 John ti. Ano kuno? Bala ko na ti amo ni gawlat-ulat yun sila kay 5 John mga panerbisyo para sa ida kay 5 John. Te, anong serbisyo tani sa mga adik na yaman? Dili panglagsong na guro ni kag pang naano himuon tani sila para maguluntat naman. Oh. Kalaw ay man nga panghiluan mo ni aragay akalain. Oh, sige. Balikon ta kada karon base kon makapayag na si inang police captain Disen. Oh, yes kay 5 John. Okay. Tiyan mo na kay 5 John ano? Matayan dugang detalye kay 5 John. Pero tiyan mo rin may nagapanguwit sa aton yung mga supporter mo ni siguro. Ano kuno? Balya. Dumudo ikaw gidi mo. Number 1 kadi kuno sa Kalaparan kay 5 John. Number 1 tanas Kalaparan? Tiway na. Tapos na, disgrasya na. Ang mga ang mga ano yun ang mga miyembro sang demolition job daw madisgrasya gid daw mahibi gid. Number 1 tada mo. Tapos naman ang miyembro sang demolition job. Igan gini sila ni Yorme mo. Ate, sige thank you ginato na balo mo da mga supporters naton, thank you gid. Yes, sige kay 5 John Kay 5 John ti amuyad to ay nakuha na to yung flash report diri kag batayan ang dugang diri nga detalye ang otri sa drug by bus operation. Sa kay 5 John ini nga flash report ginadurong gid sang Kalwan sa nga DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Nagikan diri sa may distrito sa Revero Copot si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan si Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. K5 News FM Kampiyon Report. Balikon ta kamo dugay-dugaya diri sa ato sini nga pagpangalagad ang mga balita kag flash report ngayon nabatian sa drug by bus operation ang Boylog na nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang klinika DTX Coffee Mix naka-cafe kana naka-detox ka pa. Klinika DTX Coffee Mix. Ang healthy nga coffee mga ka-K5 may-ari ini siya nga desugared sugar cane extract powder. May ampalaya extract powder kag sang ining chia seeds extract powder mga ka-K5. Plus ang karamiton nga coffee nga sa diin bangod ini ang klinika DTX Coffee Mix. Bangod sa iya sining mga ingrediente, sa iya sining mga sangkap, ini siya ang ginatawag naton nga antioxidant, mapuno sang antioxidant. Rason nga kung mag-inom ka sinisang DTX Coffee Mix, naga-cafe ka, naga-detox ka pa. Amo ni nga cafe ang mga ka-K5 nga pabilin nga hobin ang lawas naton bangod sang pag-detox sa ato sining nga lawas mga ka-K5 tanan nga mga free radicals yung iban pagidira nga mga kalaguba nga mga selula naton ginambang kakas ini sang DTX Coffee Mix. Nami sini kay anti-kuan pa ni siya no. Inang puno sang antioxidant. Kaya pinakanami sini ini siya mga K5 ang kontra constipation. DTX Coffee Mix mga K5 bakla nyo sa tanan nga mga butika kag sa mga tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Kag subuman ang mga balita pag inyo nabatan ng builog man nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men mga ka-K5 may makakaklabuwas ka nga nagabulig ini para sa paghatag sang dugang nga resistensya sa lawas sang tawo kag nagapanami man sang sirkulasyon sang aton nga dugo para nga manami ang pagdistribute sang mga minerals kag mga vitamins
mga ka-K5 nga nagasulod sa aton nga lawas. That's why nga ang aton sininga mayor nga ugat ang lunsay puno-puno isa mga vitamins nga minerals. Labi ng mayor ta nga ugat amo na rason nga nagaarangkada lang pirmi. Amo na ang nagabulig mga ka-K5 bangod sa kunami ang imong nga sirkulasyon sa dugo. Kung buhi ang imong dugo, buhi man ang imong nga ugat. Labi ng imong nga mayor nga ugat. Ang haligi ni tatay nga ginapakupos ni nanay. Ang tatay haligi sang panimalay. Ang nanay manugpatindog sang haligi ni tatay. Pero kung way nagatindog ang haligi ni tatay, imni sang extend food supplement for men para magtindog ang haligi ni tatay para happy-happy si nanay. Okay nibla. Extend food supplement for men bakla sa mga butika kay sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ang aton nga oras alas 11:41. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinindo, wala. Aba, nalang? Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay Agkatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha.
Ano na? Ang best in baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na paginsang Pisos. Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso ba na water sa mga? Aray. Awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami, Tutuha. 500! Nalipay mga sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalom. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode nagpo-photo na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay na. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! What a classification! Okay na. Ikaw ang ikaw sa FM Purable sa lingon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinang ano po, sinente 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyot pa! Dili ka sila kayo, pinagan! Halila. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglogo? Sino maglogo? Si Papa. Ready? Music!
Sige lang, ipay na lang. Hindi ka na paglantaw, kunin na to. Wala na ta. Ano bang gano'n ka dyan? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay Nabais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong minutos. Okay? Sino gusto makita? Sino nakasama? 88.7 K5 Night Watch June Alojado Kapulo K5 Night Watch. Mga ka-K5, this time i-check nato ang mga detalye sa mga balita nagikan sa iba naton nga mga ka-K5 reporters. Report nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo, duha ka mga minor de edad nga babae gin-claim nga gin-abduct sa banwa sang Haniway matapos nga nag-upod inom-inom sa apat ka mga lalaki. Bahaw! Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM Kampiyon Report. Ka K5 June, wala sang kamatuoran ang nangin aligasyon sang duwa ka minor de edad nga babayi nga nagaedad sang 13 and 14 years old nga ginabdak ang mga ini matapos no nga wala gilayon makapauli sa ilabalay sa may banwa sang Maasin sang March 2, 2025. Sa report sang Haniway PNP, naglisensya ang mga ini sa ilatag sa ka mga ginikanan nga may himuon nga project sa eskwelahan. Dugang Padre K5 June nga nagtabo ang mga ini sa ilang nga mga abyan nga lunsay nga mga
mga lalaki sa diin duha diri ang minors kag isa ang 18 years old kag isa naman ang 25 anyos dira sa may Haniway Public Plaza alas 12 na sang udto sa nasambit nga petsa o kon sang March 2. Nadesisyonan sa mga ini nga mag-inom-inom o kon magsulo-shot-shot kag K5 June sa makahulubog nga ilumnon sa balay sang 25 anyos nga lalaki. Sa balay naman sang 25 years old nakaubo sila didto sang 2 ka lungne kag isa ka lapad sa rin nagpahuway sa kwarto ang mga minor de edad nga babayi apang tungod nga magahod ang iban nila nga upod nga mga lalaki kung kabarkada nagpangakig ang ginikanan sang ila ginimnan nga balay no rason nga napilitan sila nga magsaylo kon magpangita sang iban pa nga pariwansan para makapag sulo-shot-shot. Naglangop sa police station ng Iloy sang isa ka mga babayi alas 10 na sang gabi kagabi. Bangod hindi makontak ang bata kag nagkakabalaka man siya ka K5 June, rason nga nagbulig man ang mga kapulisan nga magpangita. Matapos diri ang inoras nga pagpangita ay gindulong no sa mga barangay officials ang 2 ka minor de edad nga babayi sa diin ginapayag nga nakitaan kuno ining 2 sa kanal sa kadlok naman nga maakigan anbaw naghimo-himo ang mga inisang istorya nga ginabdak kuno or may nagtuwa sa ila kag sa maid-id nga pag-interview sang pulis nagtuad man o kung nag-ako man ang mga inisang kamatuoran ginpahayag man sa maini nga wala sang natabo nga hindi manami rason nga ginpauli lang ang mga minor de edad nga babayi amo man to ang 4 ka mga lalaki nga naupod nila sa pag-ulo inom-inom ka K5 June. Kagani nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 sa mga nanay kag tatay dira nga nagaugta sa ilang mga salawayon nga mga kabataan inom kamo sang DTX 500 agud mahagan-hagan ang inyo blood pressure mga ka K5. Babakal ini sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Emil Itang-Uy kag sa mga malapit man nga butika sa inyong lugar mga ka K5. And of course ini man nga balita ang ginadulong ni K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang banwa sang pototan. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ano pa ng pag-asa sa kabataan isang pag-asa ng bayan ni kay kabalo nagmihimo istorya ho. Bata pa nag-iirinom na mga ay kayo di kako. Kaya sa ilo kita sa iban pa nga mga balita 1.4 million nga balor sang illegal nga droga na confiscate sang PRO6 sa Bugos nga Western Visayas sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga Report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagdangat sa 1,454,000 pesos sa 213 grams nga suspected shabu ang na-confiscate sang Police Regional Office 6 sa PRO6 sa onseta na ng mga suspect na naaresto sa siyam ka mga operasyon sa Bugos nga Western Visayas. Ini ang ginpangunahan sa masunod ng mga unit sang police sa Bugos nga Rehiyon sa East. Iloilo Police Provincial Office nga nag-confiscate sang balor 340,000 pesos nga illegal drugs. Negros Occidental Police Provincial Office nga may 37,000 pesos nga balor sang illegal drugs nga na-confiscate. Bacolod City Police Office nga may 567,000 pesos nga balor sang suspected shabu nga na-confiscate. Kag Iloilo City Police Office nga may 510,000 pesos nga balor sang illegal drugs nga na-confiscate. Suno kay PRO6 Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki nagapadayon ang mas ginpabaskog nga kampanya kag operasyon sang PNP batok illegal nga droga agud nga matap na ang paglaptas ini sa rehiyon sa East. Dugang pasang natungdan paagi sa pagbuligay sang pulis kag sang komunidad mapasiguro nga mapabili ng kalinong kag katawhay labi na ang pagluntad sang mga kriminalidad. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggig makapalikaw sa inyo sa nagkalain-laing nga viral kag bacterial infection. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing kid. Buwas kita sa ato sini nga pagpangalagad mga K5 ko yung nagkikita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch.
Salamat kay sa inyo nga pag-upod kag pag-upod pulaw-pulaw sa aton sa matag adlaw-adlaw nga tanan diri sa aton nga pagpangaragad sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka K5. Sa ngala sa bilog nga pwersa sa K5 News FM Iloilo, ako naman ka K5 June Aljuado kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan